Kag sa good vibes, mga bunga sang ubas ang makita iya nga nagailidas sa kilid sang dalan sa may reclamation area. Yari ang report. Kung maglabay ka sa bagong dalan sakop sa Barangay 35 sa Bacolod, pinsaron mo una nga mga dekorasyon lang ang mga ubas nga makita nga nagailidas sa kilid sang balay sang pamilya Inventor. Gani ang pamatsyag sang Iloy nga si Rebecca Inventor, daw ara lang siya sa paraiso. Kay sa iya pagbugtaw, makapamuksi lang siya sang matamis nga ubas sa ilaog saran. Kung gani bangon, abo ko isa pa abo bangon grapes pakita sila sang imo mga bunga, bangon. Istorya pa ni Inventor, malawig na siya nga nagahandom nga magtanom sang ubas, bangod isa ini sa iya paborito nga prutas. Gani nagbakal siya sang hunol sa tag 200 pesos, gamit pa ang kwarta nga iya ginhulam sa iya abyan. Wala ko kwarta, ang upod ko nga ako magister, nang may kwarta ya. Ginhulman mo pa? Siling ko sis, may kwarta kada, paulam ako kay nang baydan ko lang na sa buwas. Ko tibaklo naman ang isa nga hindi sinya dra lang kumakwa sa imo rasa ko. Makaliga ng isa ka tuig, wala siya magdumdum nga magbunga ang iya gintanom. Hindi man magnubo sa 6 ka kilo ang sarang niya nga madugo sa puno sang ubas sa kilid sang iya balay. Sino ba lang magdumdum nga sa sini nga parte sang Bacolod makapatubo sang ubas? Kung kisa ko lang na isa, ay amo ni guro ang ginsaan ni Jehova nga paraiso. May mga puno pa sang ubas nga napatubo sa Inventor sa ila ginestaran nga duta sa banwa sang ilog. Sa kadamo sa mga bunga sang ilang nga ubas, masami wala na ini nagakaluto. Kay masako man ang pagpamuksi sa mga nagalinabay pati na sang ila mga kaingod balay. Nalipay kuya katama ya. Daon mo balang malipay kala damo ginadi maglabay nga gatinanga gid sa sang bunga. May ara nga ginasundlong pa ko diri nga sang akon man nga iyado gasilinga. Maninay kay dalan tana sang kwan sang salakyan. Tingkadlaw man lang ko na. Ang handom ni Inventor nga magtanom sang madamo pa nga puno sang ubas. Agud mayara siya sang kaugalingon nga vineyard nga sarang makahatag sang dugang nga palangabuyan sa iya pamilya.